Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:34. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Kunsays. Upgrade your immunity. Do it with Kunsays. Oras, ginadulong sa inyo sing BioFlu. Pag 2 flu, BioFlu. Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Lunes, pitsa 24 na bulan sang Pebrero tuig 2020. Anano ang mga balita kag mga isyu para karon nga adlaw, pero antes sina ari anayo ang mga mapalaron tatlo, magabato naman tag 1,500 sa aton ACS Promo 2020 plus Gipax winners. Pulo ang magabaton sini. Sino ang mapalaron sa ikatatlo na kasimana sang aton promo. Tatlo ang magadaog tag 1,500. Cheryl Adalyn Kabiring sang Litsunan Village, Barangay Kabog, Bacolod City. Ang prop of purchase niya, smart dishwashing. Ikaduha nga magabaton 1,500, Giselle Las Piñas, Purok Luhod-Luhod, Barangay Mandalagan, Bacolod City. Ang prop of purchase niya, Pride Detergent. Ikatatlo, magabaton 1,500, Elizabeth Barrientos, sang Purok Sigay, Magsungay, Bacolod City. Ang prop of purchase niya, Pride Detergent. Congrats! Ikatatlo pa lang ini nga simana. Ang napulo, Gipax winners, ari ay, number 1, si Kisya Gabuya, sang Alunan, Baybay, Bacolod City, ang prop of purchase smart dishwashing. Ikaduha, Romy Pacto, Acacia Gargato Hinigaran, Negros Occidental, prop of purchase smart dishwashing. Erminia Luista, Litsunan Village, Barangay Kabog, Bacolod City. Prop of purchase smart dishwashing. Ikaapat, Rodelyn Europa. Rodelyn Royupa sang Alunan, Baybay, Bacolod City. Ang prop of purchase Pride Detergent. Ikalima, Arnold Villar, Block 5, Lot 3, Paglaong Village, Bacolod City. Ang prop of purchase Pride Detergent. Ikaano, Maricel Ignacio,
Barangay Vista Alegre, Bacolod City, Negros Occidental, Propo Purchase, Pride Detergent. Ikapito, Marilo Barte, Purok San Roque, Barangay Handumanan, Bacolod City. Propo Purchase niya, Pride Detergent. Ikawalo, Marites Himinia, Purok Bagsugay, Bacolod City. Propo Purchase niya, Smart Dishwashing. Mary Mar Cuesta, Ika-Siyam, Purok Litsunan, Barangay Kabog, Bacolod City. Ang Prop of Purchase Smart Dishwashing kag ang Ikanapulo Antonio de la Pedra, Purok San Roque, Barangay Hanumanan, Bacolod City. Ang Prop of Purchase Pride Detergent. Padala ang pinakaimportante sa tanan nga ining inyo pasakop tingbon ini sa aton pagbula sa nga tawag naton 1 kamilyon na sa palaabuto na nga mga binulan, padala na. Base kamo ang masunod nga mangin milyonaryo. Hindi ka man magdaog kung hindi ka mag-intra. Kung mag-intra ka, may tsansa ka nga magdaog. Kag may kaygayunan ka nga mangin milyonaryo. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:38. Mga isyu naton pagkatapos ini. Good morning, kaibigan. May gusto sana akong ipakilala sa'yo. Pampagi... Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalang na.
radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Guys, 43. Dayon gid mamati abi kita karon kay may ara ini diskusyon sa pagpamuno ni Senador Grace Poe. Kay hindi na mauntat niya wala sa makapugong sini sa hearing nga patigayonon sa komitiba ni Senador Grace Poe. Kahapon siling sang presidente sang Senado hambalan ini talakayon kung ano mga bayulasyon nga arangkada sang Solicitor General kag sang gobyerno batok sa television network ining ABS-CBN. So lang taon ta kung ano ang matabo sini karon nga adlaw. Wala sesyon mo. Tagaan ligwagid ang among pagpakighinunanon upod posible sa pila ka mga personnel sang ABS-CBN. Pero siling ni Panilo si Presidente Duterte, posible ba si ikon hindi ini siya, no? Maka-monitor. Hindi ko no interesado ang Presidente kay madamo siya sang trabaho. Tilang taon ta. Kung ano dangtan sini. Samtang gasinggitan si House Speaker Alan Peter Cayetano nga unconstitutional ang ginhimo sang Senado. Siling sang Senado, diin ayonda ang unconstitutional. Kay hindi man kami magtandog sa prangkisa, hulaton namon ang inyo report dira sa manubo nga panalgan. Ang amon talakayon kung may bayulasyon bala ang among network, ano ang ginbayular niya? Ano ang ginlapas niya nga lahi sa pungsod Pilipinas nga daw amo na lang sini ang pagpaningwa nga pasidad-an gid among television network. Amo ina ang hambalan. Di pamatian ta kung anano ang pinakadako nga rason sang gobyerno nga ang arangkahon niya ang among television network. Porte, no? Kung kaisa ining ABS-CBN nga ni, kinalan isla niya tong pare nga nag-blessing bala. Siyang chimpo ni Marcos, inagaw man ni. Karon ara naman ho, daw ginatingwaan ng mga pasirhan. Daw, publishingin nyo liwat ang inyo television network. Daw porte, no? Ang pagingabot. Pero kung pamatian ta, ang mga mamalidan niya, hindi pa na mapasirhan niya mag-laps ang ila sini Frankisa. Hindi matawag pag may CNTC, maka-operar pa sa Tubtob 2022. Masadya, ini ka daw naghubok-humok manggawa ang Malacanang. Kung si Panilong pamatian ko kapon, hindi Hindi nagawala gambal ang presidente, nga ipasiraya, kundi baguhon lang kung may ara gimagin lapas nga pag-abuso ang ABS-CBN sa pila nila ka mga isyu nga ginatalakay kag pila ka mga reklamo sa gobyerno. Pero wala man niya magsiling ang presidente nga ipasiraya. Literal niya ang pagpati sa iban. Ginimo lang isyu. Nya wala. Ba, daw naghumok gawa ang tindog sa Malacanang. Wahapin. Samtang nagainit, nagabagang man ang pila ka mga nasinggitan, amat-amat na, nga nagapudag-pudag naman sa dalan ang pila ka mga grupo bilang pag-apin man sa mong television network sa pagpati nila, ginlapak ang kinamatarong sa tagwaragwag. Aber, monitoron takaron kung ano ang mahimo talakayon sa Senate Committee hearing ni Senador Grace Poe.
Action Radio Philippine Standard Time, lasais 47 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang bato sakit. Agapas yung banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Action Radio Philippine Standard Time, lasay 50 na. Diri kita, nubo kayong saka kung mag-loan kamo. Purti kadasig pa magproseso sang papilis. Nubo ang saka para sa chattel, ATM loan, business loan, salary loan, real estate mortgage, car or truck finance, GSIS pension loan, SSS pension loan, agricultural loan, pareho sang crop loans, tricycle loan, allotment loans, housing loans, pareho sang construction kag renovation. Diin kamo makadto para makaangkon nubo nga saka. Federlip Lending Corporation, ara lang sa second floor, Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. Para sa kapusan, may mga satellite sila nga opisina. Door 104, XA Esteban Building, Galo Gatoslao Streets, Bacolod City. Ining Metropolitan Lending Corporation bala. May ara man sa corner Yungke, Dalan Goria, La Carlota City. May ara man sa Dalan Mabini, Son Pordas Talisay City. So kung mag-loan ka, nga masyado kanubo sang saka, Federlip Lending Corporation ang inyo kantuan. Second floor Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. Action Radio Philippine Standard Time, lasay 52 na nawagan man, no? Si Congressman Greg Gasataya na abi lubaron ta ini, sulbahon ta ining mga kriminalidad nga nagaluntad sa syudad sa Bacolod. Dapat matagaan solusyon, atagan sang kasanagan.
Kay ang mga krimen nga nagaluntad diri sa Bacolod, hindi maayo ini sa imahen sang syudad sa Bacolod. Hindi man niya gusto sa mga opisyal, hindi man niya gusto ni Congressman Greg Sataya, hindi man niya gusto ni Mayor Bing Leonardia nga magkalatabo ining pinatyanay. Siling sang kongresista sang syudad sa Bacolod, niya ginahatag man sang gobyerno nasyonal ang tanan nga suporta sa PNP. Dumdum nga mo to? Sing Espinido aride, sila niya kulang suporta ang Bacolod. Ang suporta sa nasyonalya, national in scope ining PNP. So, ang nagahatag pundo, ang nasyonal. Pero, kung maayong kooperasyon sa kapulisan sa lokal, ga counterpart man ang lokal, wala man nagapabaya. Nga ang pundo, kinaaprubahan kung suno pa kay Congressman Greg Sataya kada tuig ang operasyon sang ahensya. Pero para sa akon, para mauntat ini balang pinatyanay, dapat unahon ta papas ang illegal nga droga. Budlay maling pinatyanay mo. Kay manti, ang pinatyanay kung madumduman na to ng mando sang presidente, purte. Dumdum ka sang ipadala sa Espinido de, nya kon kinanglan patyo na. Amo na bla? Kabudlay. Ang pinatyanay hindi ni mauntat mintas tanto nga nagaduging ang droga sa bilog nga pungsod Pilipinas. Amo na yang pananawan sa pila naton ka mga nag-aanalisa sang katawhayan sa bugos nga Pilipinas. Mintas tanto nga may mando ang presidente, mintas tanto nga hindi mapunggan ang bulyom sang siyabo sa diin man nga bahin sang pungsod Pilipinas, ang pinatyanay magapadayon. Siling sang abyan ko nga abogado ining pinatyanay ang ginaaligar extrajudicial killings, mapasaka lang ining kaso pagkatapos sang termino ni Presidente Rodrigo Duterte. Subong ti may immunity ang presidente, hindi mo siya maakusar. Kabangod sining immunity nga ara sa idalom sang proteksyon sang presidente. Kadumdum ka mo, nga tagsa ka mga presidente porting arangkada, hindi mapasakaan kaso, pagkatapos nga magbulag na siya sang iya sini nga obligasyon bilang presidente, dira kag naga-inibwal ang madamo nga kaso. Tisiling sang abogadong abyan ko, ulat to nyo ang 2022, kung may gana ka mo, magpasaka kaso, kay pagkatapos ang termino sang presidente, kakasda ang iya immunity. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:55 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, agadapyan na. Ikaw nang ginapamati, ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian.
Istasyon niya nagkapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sansan ano ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7. Uy, ang Evergreen Herbal Capsule, amo ini siyang nagatinlo, pabakod, nagabalanse, sang sistema sa aton lawas. Nabantugan siya nga ang sobra ginabuhinan, ang kulang, ginadugangan. 7 kasangkap gitingob sa isa ka kapsula, kag amo ini ang Evergreen Herbal Capsule. Dako ang mabulig sini sa pagpanubo sa blood sugar, bad cholesterol, uric acid, sobrang asin, creatinine, hyperacidity. Kag dako ang idugang sini sa supply kung kulang kita sa vitamina katulad sang zinc, potassium, calcium, magnesium, kag iban pa nga mga vitamina. Amo ni ginatawag siya nga ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Evergreen Herbal Capsule aprobado sang Food and Drug Administration. Babakal ini salos tanan nga butika sang Sincere Drugstore, dira sa Dangkalan Drugstore sa Dangkalan, Mid Plus Pharmacy sa Kabangkalan, Jurmid Pharma sa Kabangkalan City. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 2 na standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita, Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod
Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,